4 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. Aga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, reyon sa Western Visayas, kag kung silin man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa taong palatuntunan na Bombo Report sa first edition. Domingo nga edisyon kag subong aga, ang inyong makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-opten ay kita tubtub-tak na alis sa isang sini nga aga. Kag kita naman pag-opten sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.boboradio.com, ang official website sa Bobo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagiging kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. Don't forget, please click like and share. O kung please click subscribe para sa ating YouTube channel kag makita ninyo dira ang live fed. Inadulong namon sa inyo kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabotan makauturan sa dinman nga bahin sa kalibutan. Adlaw sa bunsang Domingo, Disyembre 12, tuig 2021. Kag para sa ating Christmas countdown, 13 days to go before Christmas. Kaglino kita sa itong mga pangulong dinalaan sa mga balita lokal. Kagawad sang Barangay 14 patay matapos tangon sa pila ka beses ang wala makilala mga suspitsado sa isa ka subdivision sa Barangay Vista Alegre. Kilala ini si Kagawad Tikboy Martir o kung mas kilala kay Roll J. Martir sang Barangay 14. Isa ini kagawad matapos ginluthang kagabi sang wala makilalaan naman ng mga suspitsado. So sa investigasyon sa mga kapulisan, may hindi magnubo sa 3 ang nagluthang patay sa nasilini nga kagawad. Kag hindi pa ni giapo matumod kung ano gid man ni ang madalong mga rason kung nga ginluthang ang nasiling nga kagawad. Pero may mga CCTV camera pero gina-check pa mismo sa area sa mga kapulisan kung ang ini nga salakyan may ara bala sang plate number ay suno mismo sa asawa sang barangay kagawad nakita niya nga ang ini nga mga suspitsado nagsakay sa nagaduag blue nga salakyan. Tuaw ni auto na ang ginsakyan sa nasiling nga mga suspitsado. Kasubo man subong naghilapit pang Pasko, ang pinatsanay diri sa syudad hindi maagwanta. Sunod-sunod na dumduman yun to sa mga sanuman to nga mga inadlaw to ang diri sa bayan sa Barangay Banago nga ginaligar to nga manicurista to, ginluthang man to wala pa man natumod kung sino ang sa likod sini. Subo ni kay kagawad, let's hope nga hindi naman yung mahulog sa unsolved. Kag sa kami na itong mga balita sa balita lokal, Western Visayas, isa sa mga pagatutukan sa national government sa isa ka o kon sa ikaduha nga national vaccination drive. Matapos ang nagligad to nga mga binula, especially sa November, ang ato nga first part sa national vaccination drive. Subong ni sa Miyerkules na, December 15 to 17, 3 days manigyapon, magasugod na ang ikaduhang vaccination drive. Pero tutukan mismo sa national government, kay kinadumduman to naton diri sa syudad sa Bacolod, nalapawan naton ang kota sa isa ka adlaw. Grabe, kay dako ina nga improvement diri sa aton sa syudad sa Bacolod nga because nga ang kadamuon sa mga nagpabakuna wala na ekspektar sang syudad kundi nagdamo pagid. So tikita dire nakalabot na kita sang masubra na gani sa 80% kung makabato na sa second dose ang nasiling to nga mga nagpabakuna. But this time sa ikaduha nga national vaccination drive, gipanubuan ang number of vaccinees sa isa ka adlaw. Kay because nga diri sa aton do hindi kita mabudlay when comes sa pagpahangop sa kadamaan sa aton.
sa mga kauturan natin when it comes sa bakuna. So let's hope sa December 15 to 17 maayo na ini, no? Kag masubra na kita sa isa kagatos, no? 100% na bala, no, nga mga fully vaccinated individuals diri sa aton, especially sa syudad sa Bacolod. Di mismong national government doon nagahatag sa nga patimaan nga magatutok diri sa aton, no. Actually may mga rehiyon na nga tutukan sa ikaduwa nga national vaccination drive. Kakaisang Region 3, 4A, Region 6 kag Region 7 or 5, no, hasta ang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o kon Barma. Kasi nagkapagin na itong mga balita sa balita lokal. Lukpo, may pahanumdom sa sining holiday season. Pantay na nakaroon no kami dugang paginakaroon nga informasyon ang patrol ko upon sa kay Bobo Carla May Defensor kung ano ini ang unod sang mensahe no sang Provincial Director ng si Police Colonel Romy Palge no sa nagahilapit ni nga holiday season o kung pag Pasko o pag sulod sa adlaw sang Pasko kag pagbulag sang tuig 2021. Kaya sa dugang nato nga mga balita sa Balita Nasyonal, House Committee on Labor and Employment padayon ng panawagan sa IATF na nungod sa no vaccine, no work policy. Ano pa ni subong no istoryahan pa ini subong no sa tunga sang House Committee on Labor and Employment ag mismo sang Interagency Task Force kay because nga may mga panibag-o nga mga pagsulundan nagsugod din isang pagkatapos sa National Vaccination Drive nga may pila gyapon sa tong mga kauturan nga wala nagpabakuna no so mismo ang House Panel on Labor or House Committee on Labor and Employment ang gusto ipakakas ang nasiling ni nga panibago nga pagsulundan nanungod sa no vaccine, no work policy. So, pila rin ka mga grupo sa mga mamumugon ang hindi gusto nga dayunon ini. Kaya nga nga gusto nga panawagan Manila nga wala sweldohon ang empleyado kung puro na lang gid RT-PCR test. Di pila ng RT-PCR test. Subong tiis na itato ni di magdubos sa 3,000. Kung hindi magdubos sa 4,000. Twice kaduwa kaya mag-RT-PCR sa isa ka bulan. Ang imbes ang tunga sa sweldo mo, imo at makadto na lang na sa RT-PCR test. No, dapat negative pa. Kung mag-positive ka daya karon at quarantine ka naman, no, as ang bilog mo nga pamilya. So ginapakita na rin nga ang pagpabakuna dapat hingagaw na kay may kaduwa na kita nga National Vaccination Drive. Kag sa lugar na itong mga balita, Nobel Prize winner o Nobel Peace Prize winner Maria Ressa may mensahe sa mga mamahayag. Ang ginapatian nga first Filipino Nobel Peace Prize awardee no, may mensahe mismo sa mga journalists no o kung sa bugos man nga kalibutan nga mga journalist no especially sa patag sa media nga ang buang mensahe mismo ni Nobel Peace Prize winner Maria Ressa no siya ning CEO sang Rappler bla no nga hindi magkalingkang sa pagbuya o kun maghatag sang kamatuoran. Tapos nga may mga pag-threat man sa iyang mga kaso nga gipasaka siya nga pila man ka mga kasong kaangay sang libel no nga mga threats sa iyaning posibleng pagkapriso ya. So si Maria Ressa tinagapatay magyapon sa pagtapna no sang nasiring nibi nga mga kabutigan kag kagarukan sang gobyerno. Kag sa dugang paginato mga balita sa Balita Internasyonal. Ginapatihan 55 ka mga migrants ang patay matapos maaksidente ang trailer truck nga ila ginasakyan sa pungsod Mexico. So ang istorya sinino amo ni siya ang may pinakadako nga casualties o deaths sa bahin sang mga migrants from Mexico no. Kay ang ila ni nga ginasakyan nga trailer truck o kun ang gadala sila nga trailer truck nagbaliskad matapos makabunggo sa kung nadulaan sang kontrol kag nagbaliskad ang ginakarga ning nga trailer o kung ginaguyod ning nga trailer nga may unod hindi magdubo sa 152 ka mga migrants.
no, dito sa Chiapa de Corzo sa pungsod Mexico. Ang accounted subong kag ang official nga record sa mga deaths nagdangat na siya sa 55. Ang ginapatihan ng mga sakay sini nga mga migrants 152, may injured nga 73, may 24 nga wala na kung mga wala na pilasan, pero 55 gid ang ginapatihan nga nagtaliwan. Amoy na mga nagapanguna kag mga mainit nga mga balita kag posible magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports sa first edition. Time check, 4 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sa aga. So mga kabombo, before kita magpadulong sa patrol, no, miyara kita na isang maayo man bilang nga balita para sa inyo, no? Sa mga kauturan naton nga nagapadayon sa paghulog sa ilang mga entries. Kaga padayon man gyapon diri ang pagpanghatag sa papremyo diri sa Bombo Radyo Bacolod kag mismo sa Star FM. No, pamaskwa para sa inyo mga kabombo, no, ang ining promo ang 1 to panalo Part 20 promo. No, sa Bombo Radyo kag Star FM, ginapatihan nining ang grand prize amo ang 1 million pesos. No, kung sino naman ni Ayhan ang ika-74th nga Bombo Millionaire, no, sa palabuto na nga Paskwa, no, sa December 25. Kadasig, no? So, dugay-dugay, maano na kita, makanta na ta Feliz Navidad. No? Makanta na kita ko sa English, pati Merry Christmas. Pati Merry gining Christmas sa mga swerte ng magabutan para siya nga grand prize winner. So mga kabombo, no, ang padayon na kamagyapon sa paghulog sa inyo ng mga purchase. Di ka muna magkalipat sa mga maghulog kamo sa inyong mga purchase sa mga malapit. Grabe nga may mga drop box centers, no, sa ginapanglawag man diri namon diri sa estasyon sa Bombo Radyo, kundiin ini dapat ihulog ang inyo ning mga entries. No, ginagda ka mo namon nga magpasakop gid, no, mas madamo nga ginahulog, dako ang tsansa nga ikaw ang magabutan o kung ikaw ang magdaog. So sa instructions, no, sa inyong puting nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon, kaangaysang pangalan, address, pirma, contact number, proof of purchase, week number, title sang promo kagangalan sang Bombo Radyo o kon Star FM station sa inyong mga lugar. For example, kung mahulog ka mo diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kung mahulog ka mo sa Star FM, for example, Star FM Bacolod. Close nyo gid maayo, siraduhan nyo gid sa maayo ang inyong envelope o kung white envelopes para hindi mahulog inyong mga proof of purchase, no? Para hindi mauyang ang inyong effort. Pati ang paghulog sa mga entries o kung mga drop boxes, o maghulog ka mo sa entries sa mga drop boxes sa Bombo Radyo o Star FM sa inyo gid nga mga lugar, no? So na-mentionar to nato kaina nga dapat pamatian nyo gid, no, diri sa Bombo Radyo kung sa diyan gini ang mga drop box centers. Okay, para sa aton nga mga daily winners, no, humalin Lunes tungtod Biyernes, dapat nakatutok ka mo sa pagpabati sa inyong mga radyo, especially sa istasyon sa Bombo Radyo kag Star FM. No, kay kung hindi mo na mabatian mo nga pangalan nga ikaw bing nalawagan at kanugon gid. No, ang inyo ning mga entries, no, gabuton ini, mayara kami sa tatlo ka mga daily winners sa kadlaw, no, from Monday to Friday. All in all, may 15 ka mga maswerte nga mga tagdaog. Mayari ni ka mahatag kami sang kada winner sang 1,150 pesos nga premyo. Nalakip diri ang 500 pesos nga cash, no? Bag-o pa na, no? Na mainit-init pa ng 500 pesos nga cash ang nga inyo mabaton kag 650 pesos nga gift pack nga nasulod mismo sa balde sang Orocan. Kada adlaw tatlo ini ang mga winners. No, kada isa na makabaton sang 1,150 pesos nga premyo. No, ang para sa ato ning mga proof of purchase ti ang silver swan, no, para sa isa ka legit o kung sa
Proof of purchase ng isa ni ka empty stand na pouch o kung label sa Silver Swan na vinegar plus 1 empty sachet isang Silver Swan. Wow, sarap. 8 grams o kung 4 grams equivalent na sa isa ka entry. Kagdugang pagid no, ang Orocan maayos ang buhay mo. Ang Orocan isa ka sticker o kung coupon nga may nakapagkit sang tanan nga Bombo Radio promo titles. Kaga Rexona, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ang proof of purchase na isa ka empty sachet isang Rexona Dio Lotion sa bisan ano lang nga variant. Isa ka empty regular sang Rexona o kung Junior Roll-On sa bisan ano man nga variant. Kag Alfonso Brandy gets ang lasang hanap mo. Isa ka bottle cap sa bisan ano nga size sang light platinum zero kag solera. Para sa itong mga original sponsors, ang R. Floreti Pawn Shop and Jewelry, Your Diamond and Pearl House. Ang proof of purchase isa ka coupon for every 100 pesos purchase sa jewelry, watches o kung bisan ano lang nga pawned item. Panyawan, said Panyawan, basta Panyawan manunggal. Isa ka empty blister pad o kung banig sang Panyawan Luyang Dilaw plus Mangustina. Makabuhay food supplement capsule o kung Panyawan Banaba o kung garlic plus Makabuhay food supplement capsule. Ano pang ginahulat nyo? Kay gahulat na sa inyo ang 6 million pesos in total prizes nationwide. Dala na da ang 1 milyon para sa aton nga grand draw sa December 25. Di ka mo tinamad sa pag-upras ang entry, paspase na kay base pa lang. Kamo ang maswertihan, kag kamo ang ika-74th nga Bombo Millionaire sa palabuton nga Disyembre 25, adlaw sa ang Paskwa, tuig 2021. So, bakas, no? Para maswertihan kamo, no? So, hindi ka mo magkalipat, no? Batagan nyo naman ang mga masunod nga mga daily winners kay ginalawag man diri namon sa Bombo Radio kag mismo sa Star FM. Time check, 11 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sa mga kabombo, no? Lito na kita sa aton nga mga balita, no? Balikan na nato ng patrol ko po si kay Bombo Carla May Defensor ang mga police reports nga pila pa gini ka mga insidente kag mga nabalhag nga mga balita o impormasyon sa pila ka mga police stations. O kagang Chimpo Subong, no? Kabatsyag ka mo nga katugdaw na gid sang huyop sang hangin subong. No? Plus nagainulan pa. Mabla na kadlaw ning asod-asod nga inulan, dumatatdo na guro kadlaw. O bako subong nga nadlaw daan subong ti Domingo pa kanami gani pangarumbot. Nami gid ni barikotot. Subong na mga kultura na naton tinami gini ang kupo-kupo nila sa ilang mga ulunan. Sa mga ulunan, siyempre pag pangarumbot man dae, no? Basta aga pa magbugtang nga muning simpo, no? Do ka budlay gid magbangon. Do ka ano gid balaw, no? Kanami pag gid ihihigda, no? Do ka bugat pa imuklat sa ato nga mga kalimutaw. No, sa aton nga mga mata dera, no? But subong ti ari kami ti gyapon sa inyo yang magdulong sang mga mainit, no? Para mainitan man kamo, no? Sabayan nyo bala sa mainit yung dabi nga ilimnon, dabi tsokolate daw, kon kape da. Kabalo naman kita subong sa muning oras, damo na ni makutura nato nga mga nagapangape. Wow, timing gid ni, no? So sabayan nyo kami sa inyo dira kapag pangapi-ngapi man na. O sige, no, chikero naton si Bombo Carla May Defensora sa patrol, no, kag hibalon ni nato naduga pag mga balita ano sa pila ni ka mga insidente diri nga nagluntad sa probinsya sa Negros kag sa syudad sang Bacolod. Sige, arin sa pikalin si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo andun live kita diri subong no sa tubang sa San Sebastian Cathedral ka makita na diri naton nga do ka busy na diri sa aton sining nga mga kauturan. Subong nga wala tulo ang ulan subong o kung wala nag-ulan subong Bombo Andro, no? So maayo man kay nag-unpat ang ulan, so kabay pa nga hindi na mag-ulan Bombo Andro kay do pila nagikadlaw ang aton na eksperyensya, no? Gaka-eksperyensya kita sa pag-ulan-ulan diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Andro. Ti makita naton nga madanlog ang dalanon. So amo lang gina, no, panugyan sulit kina natin nga panugyan sa aton sini nga mga kauturan
nga hinay-hinay gid no. Kay madanlog ang dalanon na Bombo Andrew. Okay, sakto gid no, but subong tinuduway na ulan? Yes, sa Bombo Andrew. So subong nga mga tinion wala sa nga ulan ti amo man na di ang tion naman nga naga-flashbar diri nga aton sini nga mga kauturan nga nagabaligya diri sa atubang sang San Sebastian, Bombo Andrew kay tungod nga wala sang ulan no. Ti karon na ti mansig-mansig naman ini sila karon na pasilong no kung magtupa naman ang ulan na Bombo Andrew. So subong ti doka ina kagabi Bobo Carla, grabing pagbubo sang ulan no? Amo gid gani no, abi nato na hindi na gid naman hulaw Maghulaw. no kay nagbiligad adlaw bilog nga halin sa kaagahon hasta nga nagabilang Bombo Andrew, ulan lang gid nga ulan no. Mahulaw lang siya kadali, then mabalik naman buo ang ulan Bombo Andrew do ka binabayi bala nga ulan. So amo gina ang pinakabudlay no kay wala nagahulaw. Gatulo lang gid nagatulo ang ulan Bombo Andrew. No. So grasya na sa kuno mo, no? Basta aga pa ya magdupang ulan ti grasya na ti pasalamatan tani na. Ti amo ni subong mula Bombo Carla no. Pasalamat kita diri nga may experience pa nato ng ulan kay sa iba nga lugar. Why mo ni nga ulan mo? Yes, sa Bombo Andrew wala gituod nagaulan ti ang iba naton nga mga kauturan man sa iba nga pungsod Bombo Andrew ti kaka-experience naman ini sila sa nga madamol nga snow. O kung nagkaka-experience ini sila sa nga matugnaw ang panahon Bombo Andrew. So insakto gina ang kilala to naton do namin ito ang dive sa snow to, no? Amo gid gani Bombo Andrew no do ka nami gid Bombo Andrew nga padala diri sa snow no, pero mas mayo na lang gid diri aton siningat panyempo ya Bombo Andrew kay ti ulan init lang dito ya sa iba nga pungsod ya maka-experience ini sila sa nga nagkalain-lain nga tiyempo Bombo Andrew. Ang ma-experience ni naton subong lang uyop sang hangin hamihan na ni kuno mo mabugnaw bala. Yes. So Bobo feel na Carla, amo ni kuno nga mga tiyempo, mo ni kuno nami painit gid kuno mo. amo gid diri Bombo Andrew nga madamo sang nagabaligya sang mga aros kaldo. May nagabingka na da? Yes, sa Bombo Andrew may ari na diri aga pa ni sila yan nagaplastar diri sa ila sini nga mga lulutuon para sa ila sini nga bingka kay diri na lang ini sila nagaluto sa ila sini nga bingka Bombo Andrew. Mo ginada no kanami panada ka init panada ya. May mga sa paglambiyo mo subong aga may mga kapihan na no? Yes, Bombo Andrew may mga kapihan na no kay syempre samtang nagahulat sa mga pasahero ang driver sa taxi, driver sa mga PUJ diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Andrew samtang nagaulat syempre kinanglan sa gihapon nga mainit-initan ang tiyan na Bombo Andrew. Dapat no subong ti katugnaw gid dapat masudlan sang mainit labi nga ilimnon dira ang inyong tiyan no kay kabudlay kung wala uno tiyan mo sa muning nga panahon basibla masakitan ka sang tiyan no. But ti subong ni nga panahon mo Carla feel na kini subong ang nga sila ni nga espiritu sang Pasko no kay because nga nagamat-amat kita halog sa mga restrictions no mga parties dara pero may mga control lang gyapon bala no mga pag-control lang gid gyapon sana siling ni nga selebrasyon nato no kadamo na Christmas parties kag mga pagtilipon-tipon kag especially sa nagahilapit ng adlaw sa Pasko no kag sa pagbulag sa tuig ang tao dan subong Bombo Carla uhaw gid sa celebration amo gid sakto gid Bombo Andrew no uhaw gid bangod man nga nagdigan tuig wala gid ini kapagusto gid Bombo Andrew no kaya abangon nga madamo sang restriction ti sa subong alert level 2 so halos tanan do pwede na makagwa kag halos tanan na diri nga mga baligyaan sa syudad sa Bacolod nagasugod na ini sila open sa ilas nga mga baligyaan pwede na ini sila liwat maka baligya Bombo Andrew pero sa gihapon mera sang tag 30% 50% lang gid ang pwede ma-occupy sang area Bombo Andrew. Okay, sige no. So man mismo sa Negros Occidental Police Provincial Office, may mga reminders man ni sila no kay do damo gini Bombo Carla sang mga guluwa nga mga nga mga galaw-galaw sa mga kultura naton, mga kawatan dira, mga pickpocketers no. Kag kung ano pa kitabi nga mga illegal, dabi nga mga buluwaton Bombo Carla.
Yes, Bombo Andrew, tiso naman no, kay Police Colonel Romy Palge, Bombo Andrew. So wala sa nga manuginto sa kuno wala sa manuginto nga wala man nagapainto Mm. Bombo Andrew, pero sa gihapon bantayan gid nato ng aton sini nga mga kaugalingon no kun na ah, maging vigilante kita Bombo Andrew no sa mga scammers yan no. Dapat ang presence man sa Christmas sa mga ginang aton sini nga iga-feel man Bombo Andrew kay ti kung wala sang Christ no ay ti crisis gid nga aton sini nga maadangtan Bombo Andrew. So mo na nga Mm. dapat isa kag isa sa aton mabatsyagan gid naton sa gihapon ang presensya sa nga Ginoo Bombo Andrew. Ti amo nang pagpanugyan man no nga dapat mangina vigilante man kag ah, hindi gid bala magpadaso-daso gid bala Bombondo sa subong nga daan madamo kami makita nga mga balaklon sa online Mm. duma-attract ka bala bangon yung barato Correct. o kung madamo sang sale kamo na bala Sakto Bombondo gina, especially subong damo Bukarla kadaman sa aton, damo kwarta subong. Yes, sa Bombo Andro, no? Hindi naman na i-deny, no? Nga halos tanan nakabaton sa mga bonuses sa Mm. Bombo Andro. So, mo gini nga ang usually gid nga madamo sa nagabinakal Bombo Andro. So, Sakto mas na. payo na lang gid Oo. gani nga So in personal speaking mo of nga background. Bukarla, so in speaking of bonus, may bilin pa. Sa iban Bombo Andro. Syempre may ara gid na yung Bombo Andro, no? So, dapat O eh. tipigon taman gid ja Bombo Mm. Andro, no? Kaya syempre sa subong nga daan nga pandemya, halos tanan gid nagatipig man gid ya Bombo Andro, Bobo no? Carla, may labot ang iba na to niya mga kutura, ng ibang mga companies. May labot, may 13th month, may bonus pag ginaya, mapasa na all ka na lang. Amo gid gani Bombo Andro, no? Halos tanan halos gid na sa iban natin nga mga kung sa iban nga mga companies pay labot sa ila sini nga mga 13 months sa Bombo Andro, may mga bonuses ini sila yan, no? So mo nang iban nga gakadala nga kung kaisa scam bala bangod man nga ati madamo sung gabaliga online kundi hindi dara ang binaligya man Bombo Andro. So mas mayo na lang nga kagtuan mo kag ikaw mismo ang magbakal Bombo Andro para at least no at ilang taon mo man ang quality sa Correct. ginabakal mo Bombo Andro. So, insakto So, gid na, no? So, dapat maging mag-aligmat gid kita bala, no? Kay subong do ka damo ginidaan Bobo Carla sa mga pakulo bla. Do paamag bala sa ato, no, sa publiko, Yes. especially sa mahiligon dabi mag online selling o kung online mag bakal. Online bala Bobo Carla. Abi Yes. mo nami sa picture ba pagabot mo gani disappointment gani. Amo ginang pinaka-worst pag ita Bombo Andro, no? Nga manami ang ila sini nga posting, manami ang ila sini nga mga reviews, no? So pag abot kali Bombo Andro ay sus. Do maghinulsol ka Mga man, karoy Bombo ka. Andro. Yes, mahinulsol ka gid sa gimbakal mo. So mas mayo na lang nga personal kag idi doon magin nga lantawan Correct. kiti kanugon man nga baklon mo ina Oo. kapag abot man lang gali sa hatagan mo o kung pag abot sa inyo nga panimalay guba man lang Bombo Andro o kung may damage. So dapat talang tawon man Bombo Andro. Okay. So Bombo Andro pamatian dala nato no ang pahayagi kan kay Police Colonel Romy Palge. Pabalo lang ko yung isang bata ko nga munabi nga natiruan ng Bombo Andro. Pabalo lang ko yung Okay, sige Bobo Carla, no? So do lang nga lang aton nga ano, nga voice clip, no? Sige, no? So ang tingog ni Police Colonel Romy Palge. So Bobo Carla ti dugang pagid ni ang syempre ang mga sa mga kauturan bala naton nga masami bala nga nagabakasyon, especially sa amo ni nga mga tinion, no? Kung Paskwa. Nga Yes. amo ni bala Bobo Carla nga out of town sila yan, no? O kung padulong sa labi sa ilabi nga mga himata sa malayo nga lugar, ting ilan yung mga balay gina secure gini, no? Yes. So amo na ganibla may mga pamaagi may mga reminders kini mga kapulisan at mga otoridad nga kung mag-post kita, hindi tayo mag-post on the day nga nagwa kita, kundi ma-post Yes. kita the other day, no? Para Amo gid. makakita. Di syempre yung social media dahil subong mo Carla, damo na ni ang iya nga malabot. No? Kung sino dabi karon nga nga malain ang ginhawa, dabi nga makabasa da sa post mo nga ay si amo nila na wala sila balay. Ti chance tanin nga makataklas tada sila, no? Mga bungkal tada sila nga sulod balay base kung makakuha tada kung ano-ano da Bobo Carla. Amo gid sakto gina Bombo Andro, no? So amo man na ang gina pahanugyan sa tanan nga dapat
ang ila sini nga panimalay secured gid abang Andrew no kung maglagaw ini sila sa gwa kung ibilin bala nila ila sini nga balay. So dapat siguraduhon gid nila nga sarado gid ini nga wala sang may maka-attempt ka sulod Bambo Andrew. Insakto ina no kay dapat ya subong mangin mabinan tayo gid kita ya no hindi ta siling bala for example binga maglakata sa balay naton no tuod na lock na kapanglak kita pero siguro ginato bala Bombo Carla ang mga bintana naton ilak ta man na kag syempre ang mga nasaksak ta bala no imbes nga Merry Christmas ta ti wawi eta sa Christmas kung masunugan ta. Sakto gina Bombo Andrew no. So dapat siguraduhon gid naton yung tanan nga mga outlet nakakas Bombo Andrew so mas maayo na lang gid gani nga halina naton ang aton sini nga panimalay naka-off gid ang switch gid na bala sa nga aton mga kuryente Bombo Andrew para switch gid no para at least nga sigurado gid pero Oo. dapat siguraduhon man nga napangkakastanan nga mga nakasaksak Bombo Oh, Andrew. masami daan subong sa aton ya Bobo Carla, magtagpilaya kadlaw antes na makapauli mo, especially bi mag out of town ta. Syempre kabalo kita nga nahidlaw gi kita sa aton nga mga himata sa malayo nga mga lugar, no? Ito malagsa man lang bi makakita anay sa isa ka tuig. Ito mag-spend gito ya sang time bitag 2 ka adlaw or 3 days, di ba? Sakto gina Bombo Andrew no. Kumbaga may yara sang may mga leave bala Bombo Andrew. So amo gina nga dapat kung may ara lang man nga pwede makabantay sa inyo sini nga balay, kag dapat siguraduhon man nga nakasarado gid ang inyo sini nga mga panimalay Bombo Andrew. Oh, may plano ka na for Christmas vacation? Wala gid Bombo Andrew no. So mas may na lang let's spend our Christmas. Pero may ato plan, sini. kung taga-kabi kay gyunan nga magbakasyon, di mo gusto magbakasyon. Bombo Andrew. Kung taga-kabi kay gyunan nga makabakasyon din ka din mo gusto magbakasyon, ma-out of the country ka. Wow, out of the country Bombo Andrew. So kung magamo na Pa-Japan, pa-Japan. hindi ta na-afford na Bombo Andrew no. So let's spend our Christmas with our family. Bombo. Okay. Sige no. So dako gina siya actually Bombo Carla nga mga pahanumdom bala. Tod simple, very basic na every year ina ang mga authorities naton mapa BFP man o kung Bureau of Fire Protection kag ang Philippine National Police may reminders kina sila permi sa aton Bombo Yes. Carla nga sa mga nga dapat secure ba lang balay naton no antes kita magaling kasi syempre ano gid kita no pang isa-isaho ta gid ang mga nakasaksak dira kag kung nakapanglak kita yung mga gasol Yes. trabla Bombo Carla pang off gid no pamatyon antes gid bala mag lakat no kay ang mga aksidente bala no di na naton mapakpan kag wala ta man lagi na pangayo pero ano lagi kita no mangin aware gid kita sa aton nga sulod sang balay no kag syempre yung mga importante dira nga bagay no mga kwarta dira naton kung pwede ba lang i-secureon gid no ang mga Yes. pinaka-importante mo dabi nga mga butang taguon nyo gid no kung antes ka mo halin sa inyo. Sige no, so try naton Yes. be no ang mensahe sa Provincial Director no si Police Colonel Romy Palgip no. So ang Negros Occidental Police Provincial Office Bombo Carla ti mas malapad ni danang ila nga jurisdiction no. Yes. Mas damo ning ila nga mga nasakupan kag damo ni sila may ginabantayan. So let's hope we know nga every holiday season no may full alert niya no atong mga kapulisana kag nagabantay gini sila permi Bombo Carla sa kada LGUs no mga kapulisana no diri sa aton sa Negros Occidental. Sige, so okay na no? Testingan ta ang pamatian ta no ang mensahe ni Provincial Director Police Colonel Romy Palge. Actually, binabati po sila ng advance Merry Christmas kasi kumbaga advance Christmas sa kanila ito eh. Sana maging masaya itong Christmas natin. Talagang kaya nga Christ at saka Mass. Kaya Christ and then Mass kaya Christmas. Sabi nga natin na may krisis kung wala si Kristo sa isang buhay, pamilya at komunidad. Kaya sa Christmas na to at sa araw-araw sana nandyan si Kristo. Kaya Christmas ang dating. Dahil krisis ang dating pag wala si Kristo. Kapag huwag nating i-ex na yung, kasi yung minsan ini-ex yung pagsulat ng Christmas, X tapos mas na tinatanggal yung Christ dun eh.
Kaya huwag nating i-ex yung Christ, kundi magkaroon ng Kristo para walang krisis sa buhay. Alam naman natin pag start ng bear pa lang nung September, ganon, hanggang ganitong December, ay maraming mga nagsasamantala rin dahil alam nila na itong panahon na to ay maraming mga umuwi or maraming mga pwede nilang mabiktima, ay tinitake advantage naman nila to dahil maraming nagpapabiktima rin. Ang mensahe ko po sana ay huwag tayong maging biktima at huwag tayong magpabiktima sa mga would-be criminals o yung mga walang inisip dyan kundi gumawa ng krimen, magsamantala sa kanilang kapwa. Kung meron man kayong nakikita, ay pakiusap po sa mga taong bayan na ipagbigay alam sa kapulisan para matugunan at walang mabiktima or walang mga untoward incident, especially this Christmas or holiday season. Lahat po ng nakikinig, advance Merry Christmas sa ating lahat. Bombo Andrew, so amo to no, ang pahayagi kan kay Police Colonel Romy Palge. Bombo Andrew, temo lang gina no, wala sang ay gakaintuan kung wala may nagapainto man Bombo Andrew. Correct. Pero kahit kung kaisa, no, gakadala gidya Bombo Andrew. So mo ginablang ang balila no, maraming mamatay sa maling akala. Amo gid gani Bombo Andrew no. So dapat na mangin na vigilante na lang gid no, Yes. mabantayan gid na ang aton sini nga mga palibot Bombo Andrew kung ara kasagwa nakag kung sa mga online naman Bombo Andrew ti hindi kita yung magpadaso-daso kay ti online ina kag hindi naton sigurado kung legit o kung hindi Bombo Yes. Andrew. Okay, sige. Yes, sa Bombo Andrew. So, dugang naton yung mga police reports sa Bombo Andrew, no? Sa mayara sa ngaging patigayon nga by bust operation, ang Silay City, Bombo Andrew, sa Barangay Rizal, Silay City, Negros Occidental. Ang suspetsado diriging kilala kay Miko Bedyo. Miko Bedyo, 30 anyos, kag residente ini siya sang nasambit nga lugar. Ini siya gin-consider nga street level individual Bombo Andrew ang nakuha sa iya nga paginakop. 8 ka sa shares ang suspected shabu kag nagabalor ini 68,000 pesos Bombo Andrew. So ari ini siya subong sa Silay City Police Station for proper disposition Bombo Andrew. Samtang isa naman ka high value individual ang nadakpan sa Purok Tulihaw, Barangay 16, Syudad sa Bacolod, Bombo Andrew. Ang suspetsado ginkilala kay Rodelio Suspinye alias Nunoy Kabo kag Bombo Andrew ang nakuha sa iya nga paginakop 25 grams kag nagabalor ini 170,000 pesos Bombo Andrew. So ini siya nadakpan no sa may Purok Tulihaw, Barangay 16, Bago City, Bombo Andrew. So ari ini siya subong sa Bago City Police Station for proper disposition Bombo Andrew. Okay, sige no. So Bombo Carla, nagabagting na din simbahan no? Yes, Bombo Andrew, kay ti 5:30 na. At amo niya ang sign no, 30 minutes before magsugod ang Santos nga misa. May ginapatig ako ano na ini no, na madamo naman sang padulong diri sa San Sebastian Cathedral Bombo Andrew. Okay, sige no. Well, at least bala mo Carla ang situation dira subong sa imo ang namtangan dira. No, ano ni, way pagyap. Moro at least ang ulan tindo naguntat bisan subong lang. Di expect naman kita ni karon nga matulo naman eh. Sakto gina Bombo Andrew no. So expect taron naman ini naton sa karon no ang hati pagpanalitik ito medyo makita din naton sa aton sining nga kalangitan mabugat ang kalangitan naton sa subong Bombo Andrew. So expect taron na lang expect taron naton no nga mabubuhon naman ang ulan. So mo na lang gid na dapat may panapton kita nga dala nga hindi kita mabasa sang ulan Bombo Andrew. Yes, amo gid na no. So payong jacket ka nga isimo nga nagasuksok ka subong sang jacket. Amo No, gid. kag panakurong gid no kay Yes. subong basta malain na panahon, iusog ni ang trangkaso. No? Ang trangkaso, kung ibang mo Carla, hindi lang yung trangkaso lang na, kundi trangkaso. COVID na na. Yes, magid ang trangkaso nga daan isa sa mga sintomas
sa nga COVID-19 Bombo Andrew ti amo na lang ginanaw panugyan sa tanan nga ti subong nga dan may mass vaccination no. So amo man yung ginadto sa atong silingang gobyerno nga Yes. magpabakuna. Correct. Magpabakuna na ang atong silingang mga kauturan Bombo Andrew. Okay, sige. Bombo Carla, madamugin ka salamat. Yes, sa Bombo Andrew sugigan diri sa San Sebastian Cathedral ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa patrol no kag pilani ka mga balita nga gindulong man sa aton kag sa mga nabalhag man no mga police reports no sa pila ka mga police stations diri sa aton sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. Time check na 3 minutos na nakaligat sa tagnang alas 5 sang aga mga kabombo. Standby ka mo dira no kay padulungan din nato ng ating bisita subong aga no ang nahnungod ni sa mga eksperto bala no may mga pananawan especially sa kapasidad sa mga estudyante no kay because nga lain ang approach ng education ato ni subong usisao man sa bahin sang mga manunudlo no kung ano ni bala no kung para sa ila bala competitive gyapon ang aton nga mga estudyante no nga naka-experience sa COVID-19 pandemic lockdowns no aton man ni subong nga hibaloon na. Bukod sa Bacolod City Public School Teachers Federation President sa kay Sir Richard Hilangre. Pero ante sinamang kabombo magatag ko sa plani ka mga importante nga mga pahanumdom. Standby. Bombo Radyo Yari Bacolod. na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta Radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi Sa taknang alas 5 sa aga mga kabombo, no? Litong kita sa ato nga mga
subong aga no nga topiko sa ato ning bisita subong sa kay Mr. Richard Hilangre, presidente sa nga Bacolod City Public School Teachers Federation. Ato man ni usisaon siya kung ano gid man nibla ka matuod ang mga ginapananaw sang eksperto no kung mangin competitive pabalagyapon atong mga estudyante after no sa pila ka mga tuig nga magaligad kung sa palabuton naton nga mga tinuig pamangin competitive sila no kag benepisyo man bilang ekonomiya na nungod dire. Sige, so rin sa pekan linya nga aton nga bisita subong kopod kay Sir Richard Hilangre. Sir, good morning. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Good morning, Bombo Andro, kag sa tagpalamati sang Bombo Radio. Have a blessed Sunday to all of you. Okay, sir, salamat gid sa imo tiyempo no. Kag sa amo ning oras nagupod kag gid sa amon kag para maghatag man sang imo ning panan-awad man no. Especially sana siling nibing nga mga kung manging competitive pabalagyapon ng atong mga estudyante, Sir Hilangre no sa palaabuton bing nga mga tinuig because nga naka-experience sila sang lockdown kag biskan sa school gani masiling nato ng competition sa school or mangin competitive sila sa sulod sang eskwelahan, Sir Hilangre dumidyo do dunadula bala Sir Hilangre. Okay, so sa aton nga mga experts nga nagatanaw sa subong, may nadula gid makita nga tsimpo sa aton nga pagtuon sa aton nga mga estudyante. Although nga may distance learning nga tabo, pero sa palaabuton hindi naton matanaw Bombo Andro kay maka guess lang kita nga may nadula gid nga time. So kay sa Asia sa Asia, Yes, sir. kita ang pinakalawig nga nag-close ang aton nga education. Ang iba niya nga country sa Asia yan nag-open ya last year ya sa 2020, kita ya sirado gitulo-tulo hasta sa subong no. Yes. So may madula gini so Bombo Andro nga mga skills halimbawa ang mga textbook naton. Yes, sir. And then mga laboratories pala naton nga kinahanglanon ginaya mag face to face sila. So dira pa lang sa mga skills dira ti kinahanglan lagson ini sa aton ng mga estudyante nga nadulaan sila sa almost 2 years nga skills. Sa academics siguro yati especially sa aton nga mga independent learners nga Yes, kabalo ya magtuon bisan wala sang guide, especially sa senior high school. Sa high school naton, sa mga college naton. Pero sa mga elementary naton ti ayawan lagas ning aton mga kabataan ang aton mga ginikanan. So may lalagson gini Bombo Andro kay hindi naton ma-magic ang ginatawag nga learning. It will take time. So maka-notice gani kita kun sa pag-eskwela naton bala. May ara kung kisa nga kun new learning budlay na i-process ang aton nga mind no. Halimbawa subong ka binagtuon, hindi mo pa na maintindihan. So, ikuha niya pa na proseso sa imong pinsan. And then after a week or even months pa ganing ay naka-intindi na ko sa ako natunan. So, the same, may duwa ka tuig nga nadula. So, amo ning lalagso nato kung magbalik na kita sa full-blown face-to-face sa January onward 2022 Bombo Andro. So, admittedly, may nadula gid nga mga skills. Kay way labot sina ining aton nga learning subong tawag na lang ining learning competencies nga ginkuha gid ng essential, most essential learning competencies. So meaning gin trim down sang pre-pandemic ang aton learning competencies kung di ko malipat daw mga 14,000 mo no ka mga learning competencies. So gin trim down sa DepEd ginhimo 6,000 kag daw gin pa gamay-gamay pagid ang pinaka-essential ang during the pandemic among gintunaan. So meaning sa kada mo damo sa dapat nga tunaan ati ato ya daw pud pinaman to kada bramo pagid. So gin trim down, way labot nga gin trim down kung nag-absent pa ng estudyante kag wala mag-answer sa modules ka dapat nga natun-an ta ni Bombo Andro. Okay no. So Sir Hilangre na-mention ini no because of the learning gap no kay because nga mo ni malawig itod ang lockdowns and yung approach ng education nag-adjust man because of this pandemic. So Sir Hilangre, ang sa pagtanaw nyo, ang learning gap subong nag-increase ba lang percent sa learning gap? So hindi pa naton mabalaan kung ano kadako ang learning gap.
maayo sini maghatag ang DepEd sang do diagnostic test bla no pag kung ano pa dira ang mga form of assessment nga Yes, sir. ma-assess naton kung diin ang kakulangan. Mm-mm. Pero Correct. sa May 2022 may natalana nga ma-join ang aton nga DepEd sa program for international students assessment o kung PISA. Oo. Didra na mabalaan kung ano ang learning gap by random na siya pilion bilog ng Philippines. Okay. Although nga hindi man na siya 100% nga naga-picture kung ano ang aton nga dagway sa aton education. Yes, sir. Pero sa inang examination makita naton nga dako gid ang learning gap. So nag-intra kita sa 2019 sa PISA nga ginatawag ti amo tong minasulit-sulit naton nga kun wala sa Dominican Republic. Oo. Ikaduha kita iya sa bottom gid no. So Ulilat gid tiya, sir, no? Pre-COVID. No, so ayan pasubong nga nag-COVID. And then sa bilog nga Asia kita yan pinakalawig yang nag-shutdown sa atong educational system. Oo. Hindi ta na-expect bumbadro yan Yes. daw medyo amo na nga gina-claimor subong sang World Bank nga Yes, amo man na ginahulaman naton sang kwarta. Oo. Kag amo man ang naga-encourage sa aton nga produce skilled workers nga may learning gap nga natabo sa aton pungsod. So, sila nang recipients sa aton nga mga skilled workers mo. Oo. Ginakuha na nila subong na kondisyon na kita nga you will make your own adjustment, you will make double time so that someday after 5 years or more you will be sending your skilled workers in the countries under World Bank. So more or less they are really in international standard. So doon mo na subong sa suwilano nila bumbuandro. Yes, sir. Oo. Okay. So, Sir Hilangre, no? But not only for the sa manubo nga mga levels ang sang education no, from elementary to high school, but also the college, no? Kay may ibang tuod nga mga college courses, Sir Hilangre, nga need gidya bala sa field sila, no? Para mangin kung ano man sila mangin maayo man sila bala when comes sa pag-graduate nila. No, kag ma-practice gibla nila properly wala Sir Hilangre ang nailagid nga kurso nga natapusan. No, so ginatan-aw magpagid ni bala Sir Hilangre no kay syempre ang kalabanan sa mga college do subong ilisipon lagid ang course nga nagabalik through face to face mo Sir Hilangre. So para kuno sa mga expert ginatan-aw nga para nga makuan mo ma-digest mo gid kag makuha ang isa ka skill. Ginakinahanglan na 10,000 hours. So meaning more or less Correct mga duwa ka tuig amo na nga naga-intern. Yes. So nagligan nga tuig, why kita face to face ng mga internship nga ginatawag. Correct, sir. So amo na siyang lalagson meaning hindi pa nakatama skilled ang ining mga sang 2020 nga nag-close kita sa March until today. So may gap nga dapat lagson kay Yes, sir. hindi na ma-digest ang aton nga automatic learning system tabla sa aton Yes, tsakto gid. utok bubuandro. So Sir, kinahanglan gid. ang kung isipon da naton subong sir, waay gid naton na fulfill ang 10,000 hours sir no? Ay laban gid way gid. So damo gid ya kun ang may-ara man sa naligad nga mga intern, nag-intern po kadali lang tapos duwi-duwi na hadlo ka mga intern kay basi una ikaw mong masakit. Ikaduha basi dugay-dugay i-rank ka naman to sang hindi luyag ya kung sino daw mga lagapang kontra sinakag hambalong ka nga super spreader kay sa virus. So amo tong natabo na ligad nga may mga gauro intern gid man sa mga call center naton. Pero hindi tama kalawig bumbuandro. Kadali lang kayo kag ikaw nga nagapadala nga principal or ikaw man nagapadala nga kun sa tertiary man abi sa college tiga kulbaan ka man kasi duduay ikaw naman ang ilambas dabla nga gintugtan mo to yati. So amo nang situation subong ti medyo na maghalo-halo kita pero we hope nga magsigi-sigi ini. So may nadula kita ya bumbuandro time nga dapat nga i-cook up. Dako gid no? Sir Hilangre no? Damo gid ang time naton nga na waste no? O dako gid siya in terms of academics siya sa mga sagad naton mga independent learners sa mga kabataan ng mga Arab like sa kabalo ya magtuon kag nga sila lang kag stable ang internet. Dutay lang na sila bumbuadro. So majority sa atong kabataan wala sang internet, hindi maka-online. And then ang kuan gid ang internship nga tabo kag ang mga techbook nga learning ina mga welding nga bla. No, mga pangkay o computer. Yes sir.
So, why na yan naka face to face last time. So, kuha gina siya nang i-pop up ilagson gina iya sa aton ng learning system. Mas na mga muna tayo sir ng mga kurso yan, hindi na madala lang through, ano lang ba, through theory lang lang sir, no? O kung matuulan is labi through online, hindi ginayadaan hands-on. O hands-on ginaya, hindi ka man tuya ka welding si mobalay kay kan man niya gamit kag dangerous man siya. So kinahanglan ara kay na sa eskwelahan Bumbondro. So dapat gid no. Dapat gid man na sir tutukan gid no. Sige. Sir lang before kita magtakop no ang posibilidad mo lang daming maminsahe man no sa aton mga ginikanan kag mismo sa mga estudyante no nga sila gid subong ang do naapektuhan gid o kun natamaan sa sining nga pandemic sir lang Sa ato ng mga estudyante kag mga ginikanan nga kita tanan naga-undergo sa subong sang pandemic. Although nga may mga nadula kita nga chimpo no kag mga skills. On the other hand, ang survival skills naton kag ang aton resiliency isa na iya ka skills nga hindi makita ya during nga wala sang pandemic. So although may mga nadula kita ti ato na iya pupapan ang aton educational system kami nga mga teachers sa ready lang na iya sa pag-adjust sa pagbulig sa aton estudyante. Pero in spite of that, sige lang strive lang kita mayo kay dako man nga learning mo no after 10, 20, 30 years later kita naman ang pwerte kaalam in terms sa history sa kita naman ni mayo magrulayggay no kay we are all survivors no ang ato ng mga apo so lihit mas ano na tabo sa amo nga time mo ari sa picture ay sosti amo ni kwan we survived. Yes, so congratulations to all of us thanking our God Almighty nga ari pa kita hasta subong sa December. So hopefully nga and prayerfully makatabo kita sa 2022 onward nga hilway sa pandemic kag pupapanta ang aton nga learning gap nga natabo sa pandemic time. So amo lang nagoro bumuano. Okay, sige Sir Langre at salamat gid sa imong time no and good morning and God bless you sir. Thank you very much Bumuandro kag sa Bombo Radio kag have a blessed Sunday to all the listeners. Okay, sige. Madamong salamat sa atong bisita no sa kay Mr. Richard Hilangre ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation no sa iya maning mga pananawan man no sa naman mismo sa mga pila ni ka mga pagtuon nga posibilidad no nga kung posible bala maapektuhan ang mga abilidad man sa mga estudyante no sa palabuton nga mga panahon o palabuton nga tinuig no? Kay because nga sila ni subong ang naka-experience man sa mga pandemic lockdowns. Basta kung nagliwat ang approach ng education, so ang mindset, ang perspective sa mga estudyante, maliwat man na. So let's hope nga after this COVID-19 pandemic, mabalik na naton balang aton nga for being competitive bala. No, not only diri sa aton sa pungsod but sa bilog man nga kalibutan. Time check, 52 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang aga mga kabombo. Do ginakulapos kita sang tiyempo kag diri lang gid man kita kutob sa tong platutunan ng Bombo Report sa first edition. Bantayan niyo pag dugang mga balita diri man sa gihapon sa Bombo Radio Bacolod. Ining iyong korbahan si Bobo Franz Andrew Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag